Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Nagpa-decide ako magpabakuna kay number one. I am a doctor, no? I am a radiologist. So, bisan ECQ na eh. Bisan quarantine. Kadto kaya sa ospital kag sa mga clinics kag duty. So, very much high risk ako kag that's why ginuna ang mga healthcare workers because high exposure, no? Grabe ang exposure namon sa mga COVID and COVID suspects. So, that's why I decided na instead na malatnan ako and dalun ko ang infection sa balay, and of course, bisan sa City Hall, gakantuman ako, basi grabe man tong, basi may ako mismo ma-expose ko man ang iban. That's why I had myself vaccinated in order for me to be sure na I will not be carrying the infection. And also, kay hambal nila, ang vaccine ko, no, ang COVID vaccine, 100% ina to make sure na hindi kita ma-infect sang severe COVID. And makita man nato na damo gidya na unlucky na hindi wasn't able to fight severe COVID. So I wanted to be protected. Gusto ko magbaskog ang akong nga lawas kontra COVID, kontra severe COVID. That's why I had myself vaccinated. Siyempre, may ara ako ya daw mga doubts and all because medyo madasig as compared to before na mga vaccines, medyo madasig gid man ang pag-develop sang vaccine. And also, mabalaan nato, no, may damo mga studies and bisan sa City Council, di ba ang Iloilo City Government nag-procure some vaccines. So I took it as my responsibility na magtuon about vaccines. So, gintunan ko, ano niya brand, ang AstraZeneca. Kaya ang AstraZeneca ang gigbakal sang syudad sang Iloilo, di ba la? We allocated 200 million para makabakal kita AstraZeneca para sa tanan na residents sang syudad sang Iloilo. And also those who are working within the Iloilo City. So, gintunan ko ang AstraZeneca. Gintunan ko man ang iban nga vaccines. And then, kita ko man ang akon mga batchmates and classmates sa mga doktor abroad kung ano ila nga na-receive sa US kag sa UK, workers ga-receive sila Pfizer and Moderna. And then ang iban naman ko no sa Saudi may naka-receive Sinovac. So ginatunan ko gid sang Mayo. Importante na makapagpabakuna ako kag hindi na mapili sang bakuna. Kay may ara gid na mga individuals na importante maka-receive sang bakuna sa iban na bakuna, lain na bakuna na para sa ila na may mga comorbidities kag senior citizens. So, bilang isa ka doktor and kabalo man ako, nagbasa man ako maayo, kag of course, concerned citizen para sa iban, I didn't choose kung ano nga vaccine ang ipabakuna ko. So, there, by Friday, nag-decide ako sa Metro Iloilo Hospital, kaya naghambal sila na nag-roll out naman sila dito, nagpabakuna ako on the first day sa Metro Iloilo Hospital, and so there, I received the Sinovac vaccine, my first dose. Dako gidya ang risgo kung hindi kita mabakunahan na may ara kita, may risgo na magka-severe COVID. Hindi maayo ang severe COVID, kay madamo gid ang hindi maswerte sa severe COVID. So I hope and I want each and every ilonggo to feel healthy, to be healthy, and to feel safe diri sa syudad sang Iloilo. So I am praying that all of you will consider to receive the vaccines, and magpasalamat kita sa atong Ginoo kag sa aton nga City Mayor, kay Mayor Trenyas, and of course sa City Government
Kay ginpangkaan gidya kita sang tsansa, may tsansa kita na maging maayo kag magbalik sa normal through the COVID vaccines. Ang COVID vaccines maiwat ina. Ang bilog nga the whole world needs the vaccines. Pero this is very important na mabaan nyo na kung kita ang bilog nga syudad, we were able to get vaccines for each household, for each person in the household. Sa iban nga area sa pungsod sang Philippines, hindi sila ka-receive sang vaccine. Kaya maayo kay si Mayor Trenyas nakapagpareserba ng vaccine para sa kada ilonggo. So there, I hope you will really consider having the vaccine. And through me, ma-inspire ka mo na makapagpa-vaccine kay kita nyo man ang akon nga lawas, say man gihapon, namin man ko magkaon. And happy man kami tanan diri sa amon nga panimalay. So I hope no kamo man maka-decide kamo na magpabakuna soon. But again, vaccine is voluntary and it needs your firm decision para makapagpabakuna kamo.